COVID-19 cases. Sa Balita National, mga empleyado required nga magsuksok sang face shield sugod sa Agosto 15. PhilHealth President natalana nga mag-medical leave. Sa mga balita international, WHO nagpahayag masobra katunga sa health facility sa Beirut, Lebanon, wala naga-function. Samtang balita sa sports, FIFA kag AFC gin-reschedule ang Asia's World Cup qualifiers sa 2021. Sa aton balita showbiz, Michael V. negatibo na sa COVID-19. Kag sa aton balita espesyal, aton paghambalan mga senyales kung nga kinahanglan dapat nga mag-relax. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Agosto 13 tuig 2020. Ang inyong news team, Aksyon and Defensor. kag Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Intertropical Convergence Zone palayon nga nag-apekto sa kabugusan sang Visayas kag Mindanao. Ang Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may puno panalag sa pagtupa sang ulan kag pagpanaguob tungod sang ITCZ. Kasarangan nga hangin halin na sidlangan para bangat na nasidlangan ang ma-eksperyensyahan sa Palawan kag Occidental Mindoro. Mahina sidlangan para bangat na nasidlangan sang Visayas. Ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental mabatyagan sa 24 degrees Celsius, tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang adlaw na butla kay na alas 5:42 ang aga, kag magatunod naman alas 6:20 karon sa gabi. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning sa lahat sa ating mga ka-aksyon and welcome naman sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa time naman nga kung saan nagahatag kita sang or nagabasa kita sang inyo man nga ginapadala diri ang mga greetings sa subong nga aga Action Boy. Ang mga ka-aksyon naton ti monitor lang from time to time kay para updated kita kag ti ang inyo nga mga greetings aton man nga mapalayag diri sa aton iya nga Facebook Live. So siga diri na kita sa mga nagpadala na bukod asig sila ba? O si Sir Binky sa Torma Inet naga-monitor na nalipat ko sang iya nga Sino? Binky sa Torma Inet. Okay. Basta pulis ni siya. Nalipat ko sang iya nga pangalan. Sinsya gid sir. Sa kay Azur Baker Short ay good AM boss ang press nga comrade task force ga monitor gid sa imo Rogelio Guillem. Okay. Siya ni gali I think kagina Action Boy ang sa police station 8 bala nga nagtamyaw kay Ma'am Vargas. Sa kay Jesseline Andrada Tiongson or Changson. Morning Action Boy Duran and Action and Defensor. Liog lang greet kay Roy Andrada and Jessica Dolindo sang EB Magalona. Thank you, Gid. Sa kay Hans Lee, Cecil Algona, Mumbai. Good morning. Ari na siya, Cyril Gomez. Thank you, Gid. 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 Nawala niya ko lang gwapa ko. Ay, naano nga. Kalain. Thank you. Kalain na. Kalain kasi mo Action Boy. Wala ka mag-support. Oo, gani. Okay, gani. Patamyaw niya na ako dayon Action Boy. Si tiyo kag tiya niya pati na mga pakaisa kag mga hinablos dira sa barangay Abuanan, Baguio City. Naga patamyaw kay Ariel Gomez watching from Bohol. Sa kay Michael June Season, good morning Action Boy and Ann. Keep safe. Sumaganons, especially sa Season and Palma family sa Purok Brotherhood. Monitor from Paranaque. Madamo gid nga salamat. Sa kay Bambi Padernal ang imudaya. Ara sunod ta ka. Correct na. Sa kay Bambi Padernal, good morning Action Boy kay Miss Ann. Sa kay Daisy Topas naman, good morning and God bless to everyone. Kay Neneng Luisa Perla Mahilom, maayong agaman. Sa kay Rayjan Piñalosa Gonzales, good morning. Dennis Malaga,
Tamyaw lang ang aga kuno kay Rodin Hipilano Malaga. Jeffrey Gayaran, good morning man. May naari pa di sa babaw kay Erwin DB Gonzales. Good morning man. Sige. Sa kay Jeff Chavez, Action Boy. Good morning sa inyo nga duha. Watching lang kami diri sa Green Energy Solutions. Good morning, mada. Sa kay Sol Lama Barnacha, mayroong aga City of Smiles. Halin diri sa Land of Thousand Smile, Thailand. Okay. Land of Kamusta? Thousand Smiles. Grabe, pagid dyan, ha? Kamusta sa family ko dira sa Lama family sa Barangay Handumanan? Sige. Sa kay Joseph Pacifico, good morning Action Boy kag Actionan. Monitor kami diri sa Mayor's Office sa San Enrique. Correct. Wala ginya absent. Always ginya nga naga-monitor. Sa kay Mamba na sa Mayo. Well, here we go again. Action na radyo. Good Thursday morning Action Boy Duran and Action An. It's a Thursday here in Minnesota. August 12, 6 at 10 p.m. Ay, gabi ito sa election boy. Correct. Pag-greet niya na lang sa iya nga nephew kay nga sa New Zealand. Ga-celebrate sang iya nga 10th birthday. Happy birthday, Matthew Buen ang iyang hinablos. Yes. No? Emily Abris, ginagreet niya lang ang taga-Purok Malipayon, Puente Vella Subdivision, Barangay Takuling. Mga aga sa inyo tanan. Jessie Surita, good morning man. Ara pa na si Mom. Si kay Sa Suset watch party. Florida, mga aga man. Kay pare Arlene Buerom, sa Sunod sa Bago, good morning. Sa kay Engineer Ernie Earl Bailon, mga aga man. Sige, standby kita sa aton mga balita lokal diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:14. Detalya na sang mga balita lokal. 11 na ka mga empleyado sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental ang nagpositibo sa COVID-19. Sa record ng presentar ni Provincial Incident Management Team spokesperson Chacha Magallanes Tan, ang nagpositibo among isa ka empleyado nga assigned sa Provincial Health Office, isa ka admin staff, kag tatlo ka mga doktor sa Teresita Halandoni Provincial Hospital. Disaster Risk Reduction and Management Office may isa, Public Information Office isa, Sangguniang Panlalawigan may isa, Veterinary Office isa, Bids and Awards Committee isa, kag watchman nga assigned sa lobby sang Sangguniang Panlalawigan. Ini ang isa sa mga rason sa pag-lockdown sa Kapitolyo Provincial umpisa kahapon Agosto 12, tugtog ini sa Agosto 16, agud nga mapunggan ang local transmission sang COVID-19. Ginmando ni Negros Occidental Governor Ang lang natin is kung pwede ma-prevent natin ang local transmission within the building. We decided to close and hopefully na on time gyapon ta no na wala pa local transmission because sa mga cases naton na nagatabo na sa Capitol, most coming from the area of residence. Ginmano ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga empleyado sa gobyerno provincial ang istrikto nga home quarantine samtang nakapaidalom sa 5 kadlaw nga lockdown ang Provincial Capitol Building
umpisa Agosto 12 tubtob Agosto 16. Suno kay Aksyon, isa ini sa mga pamaagi para mapunggan ang local transmission sa COVID-19 nga nag-apekto sa madamong itatapan sa Kapitolyo pati na sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sang Silay. Sa official statement ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, iyagin pahayag ang hinaling nga pagdamo sa COVID-19 infection sa Kapitolyo kag sa hospital sa probinsya sa diin hamtang ang molecular laboratory amo ang ilagin basihan sa pagrekomendar sang lockdown sa provincial capital agon nga mapaidalom sa risk assessment kag disinfection. Nagapabilin nga isa kadako nga problema sang regional hospital kag lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod ang kakulang sa mga medical workers bangod sa kahalitan nga gindulot sang COVID-19. Ini ang ginkumpirmar ni City Administrator M. Ang pagi siya pagsugilanon kay Dr. Julius Drilon. Suno kay Ang naglambot sa 60 tanan ka mga medical workers ang regional hospital ang ina-quarantine, 12 diri ka mga individual ang naka-isolate sa hospital kag may ginabatyag nga mild symptoms samtang 48 naman ang ginpaydalom sa home quarantine. Sa piyak nga bahin pa dahil man nga napanawagan si Ang sa mga medical workers nga interesado sa pagtrabaho kapag bulig sa syudad angot sa padayon sa nga pag-away kontra sa COVID-19. Ulang tagit subong doctors kag nurses. Ang rason sila tungod ang mga health workers naton gina-quarantine man sila after one shift but silingon mag 14 days i-quarantine sila. Ang iban nga may mga direct contacts forced quarantine gid sila. Kabahin sa pahayag ni City Administrator M. Ang. Wala madayon ng pag-resume sa operasyon sing outpatient department sa Corazon Ocsin Montalibano Memorial Regional Hospital kahapon nga adlaw bangod sing duha ka mga personnel sa mga departamento nga ginasuspetsuan mayara sa exposure sa COVID-19 positive. Suno kay Bacolod City Administrator M. Ang ini nga impormasyon ang personal nga ginpalabot sa iya na Regional Hospital Chief Dr. Julius Drilon. Dugang pa ni Ang bangod sini nga sitwasyon tinguan sang syudad nga maakomodar ang mga pasyente nga luyag nga magpa-check up sa doktor kag iban pa nga serbisyo paagi sa Bacolod Respiratory Outpatient Center sa bahay naman sa Bay Center. Sino pa kay Ang magluwas sa outpatient department, nagapabilin man sa gihapon nga sirado ang OB department sa nga amo nga hospital. Rason nga iya na nga ginapangabay ang pamunuan sa City Health Office nga kung mahimo, akomodahon ng mga pasyente nga nagakinahanglan sa nagakaigo nga serbisyo. Samtang ginkumpirmar ni City Administrator M. Ang nga mayara pa sang duha ka mga panibagong nga call center sa siyudad sa Bacolod ang naka-record sa positibo nga kaso sang COVID-19. Suno kay Ang, base sa record nga nakuha gikan sa City Health Office ini nga mga kompanya amo ang Ubiquity Global Services kag Concentrix. Dunga pa ni Ang, wala pa siya sa nakuha nga detalye kung dato sa kanamuon sa mga empleyado nga nagpositibo. Bangod sini nga insidente, nagapilar si Ang sa publiko kung mahimo, likawan ang paghimo sa anuman nga diskriminasyon nga kung mahimo magresulta lamang sang dugang nga problema. Sa libaluan, una na nga naka-record sang positibo nga kaso ang call center nga Panasiatic sa din isa sa ila empleyado ang napatay. As we speak right now, ang PO ko, 3 ka BPO companies ang may mga positive. May mga empleyado sila nga nag-positive. 3 na ka BPOs dire. Of course, kabalo naman kamo nga ang isa ka BPO may mortality na gani. So, ginatagaan na namon subong atensyon ang mga BPOs. Ang dugang pahayag ni City Administrator M. Ang. Temporaryong nga ginpasiradaan ng Nature's View Cafe nga ginabisitahan sa napatay nga COVID-19 positive sa City Old Fabrika, Barangay Kabagnaan, Banwasag, La Castillana. Suno kay Mayor Romayla Nicor Manggilimutan, ginmaduan naman nga mag-home quarantine ang 8 ka mga staff kag empleyado sini kag natalana nga ipaydalom sa RT-PCR test. Dugang pa sang alkalde, gin-disinfect na ang sulod kag palibot sang kapihan sa tung Lunes ng gabi. Ang napatay nga COVID-19 positive ang isa ka babayi nagaedad 60 anyos kag confirmed case number 18 sa syudad sang La Carlota. Agosto 2, 2020 sang siya ang magpadulong sa Nature's View Cafe. Kaupod ang mga churchmates sakay sa pribado nga salakyan. Ginpanugyan sa La Castillana Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga persona nga nagbisita sa Nature's View Cafe sa Sitio Old Fabrika, Barangay Kabagnaan, La Castillana nga umpisa alas 2 ang hapon Agosto 2, 2020 nga magkooperar sa ginapatigawan nga contact tracing. Ini matapos may buluhan nga nagpadulong man sa among lugar ang isa ka 60 anyos nga babae nga napatay sa COVID-19. Sa record sang My La Carlota FB page,
Ini nga pasyente ang exposed sa confirmed case number 15 kag 16 sang La Carlota bangod sila ang nag-updanay sa necrological service at noong Hulyo 26. Agosto 2, ini siya ang nagpanyaga sa balay sa church akong kaupod sa simbahan sa Villa Claridad Subdivision. Agosto 4, so ini ang naka-eksperyensya sa kabudlayan sa paginawa, gani nagpakonsulta sa doktor. Agosto 8, so ini ang ginbawian sang kabuhi. Samtang Agosto 9, sang magwa ang resulta, ngayon siya ang positibo sa COVID-19. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:21. Kap Mga empleyado i-require sang doli nga magsuksok sang face shield sumugod sa Agosto 15. Samtang PhilHealth President natalana nga mag-medical leave. Detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Okay, good morning luwat sa aton nga mga Facebook followers. Sa kay Migata Ruby Abiliar, ang City Accountant sang City Government of Bago. Good morning, Indarub. Keep safe, ha? Kumusta lang da kay Cardo? Cardo Dalisay? Cardo Dalisay. Muna. Hindi pwede nga si Cardo Abiliar man. Sige. Kay Toto Linda Ohoylan, ginatamyaw, binabati po natin ng maligayang kaarawan. Wow. Ang kanyang anak na si Ernie Ohoylan. Birthday niya po ngayon. Ilang taon na ba siya? Nakikinig po siya ngayon. Basta anak ni Toto Linda Sige. Ohoylan. Happy birthday, Emmy Ohoylan. Paz Barcoma, good morning. Alan Barcoma Sr. from Hinigaran. Mga Barcoma family, kilala ko din sila mo. Do sa barangay, Pilar nibla sila mo sa Hinigaran. Sige. Sa mga sagulo-sagulo ang mga... Edwin Pineda, good morning man. Kay Jose Hierson Lapinig Junio. Sige. Good Sa morning. mga OTTG gali ha. Christine Taxi. Sa aton nga Kay Sir mga Eddie Recafor. sa aton nga mga miyembro sa Operation Tulong Task Group. Task Group. No, sa kay presidente nila da kay Toto Milyama. Milyama. Kay Rudy Gonzales. Ano na silang kilala ko dahil. Punta mo na sila da. Okay, go! Sa kay Emmy Esmeralda Dolido, Action Boy. Good morning, Action Boy and Ann. Patamyaw man sa tatay ko, Elias Dolido, sa barangay Paloma, Valia Dolid. Ay naga-monitor gid. Sa kay Janafi sa Goban, Papasin. Good morning. Ano ning iya nga good morning ni Mando? Halata, gini nga bagong gising. Bagong bugtaw. Phil Alonsagay, good morning man, amigo Phil. Si Ma'am Cory Vidaha,
still watching. Still watching and See? still pulawing. Pulawing ni kagahon nito sa kuwait mo. Gani. Oo. Sa kay Lian Tadena, good morning sir. And Ma'am Siga, good morning mandala sa imo. Kay Ligaya Abeto, good morning. Action Boy and Action Ann, stay safe everyone. Thank you. Very good gid kay Dennis. GK Rosales Montesilio, si Dennis na lang nabala. Oo. Para na si Dennis yung Solve na kay Dennis. Kay Chris Vilma Reyes, good morning Action Ann and Action Boy. Greet ko lang happy birthday sa ako na po Carl Matthew Montoya. Ay, happy good morning. birthday. Happy and birthday. God bless. Sa kay Bertrock sa my birthday morning Action Boy and Action Ann. Sa kay Migo na itong Roberto Juanbol Gallo. Good morning, man. Good morning. Sa US na. Kaingin na mga Ang tamyahon tani ang mga taga-US, mga taga-Germany, mga sa live din mo, taga-New siyempre sila gini Zealand. ano gini sa aton kay live. Gani. FB Live. Sila na yung, di makamonitor mo lang sa aton sila sa FB mo. Oo. No? Si Sir Alex Fuentes, good morning. Dulunggan naman, Continue dulunggan. watching Japon Brian Villa, dulunggan naman. Ito kadamo sa mga emoji, no? Merly Gonzaga, good morning man. Kagay may kindo, of course. Good morning man kay Lola niya, Neneng, agapang laba. Ay nga, si Lola mo, pinalaba mo, ikaw yaga, ano ka? Gani, gano'n kaya gatanga ka lang? May, kayo may Hindi man gatanga Pwede man gaduko. Sige. Ako kay gagalantaw sa kay Lola yung pag naba mo, tiga doko. Duko na siya. Si Bert Trucks, my birth reaction na boy, taga La Castillana. Ini siya. Sige, okay. Good morning sa mga taga La Castillana. Kag si Dennis, balaga pang imbitar sa membro sa Oo. Energy Fans Club. Support ang aton niya Energy Fans Club sa aton mga ka-action. Go na. I-search lang Energy Fans Club. Good morning Ako na kuno kay siyang Buyat page. Rosadja kag Pingping da sa housing. Halin kay Roberto Robelo Matalubos. Okay, dali lang. Mga balita nasyonal naton diri sa Aksyon Balita Morning Edition magasunod na. Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato naman nga paglikaw sa mga balatian, Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:29, detalya na sang mga balita nasyonal. Ginanunsyo ni Labor Secretary Silvestre Bello III nga required ang mga empleyado sa mga workplaces nga magsuksok sang face shield wala labot sa face mask umpisa Agosto 15. Sunod kay Bello, ang contamination sa COVID-19 ang hindi lamang limitado sa ilong kundi pwede man sa mata. Ginaduso ni Bello sa National IATF nga mga employers ang dapat magbakal sang face shield sa ilang mga empleyado. Sunod kay Bello, kung ang empleyado ay hindi magsunod sa sining health protocol, ini siya ang hindi pagtugutan nga magsulod sa ilang workplace. Posible man sunod kay Bello nga mga employers ang mapasakaan sang kaso administratibo kung hindi matuman ang ining health measure sa mga lugar nga ginatrabahuan. Ginaprobahan sang Food and Drug Administration ang COVID-19 drugs sa China bilang bulong sa hilanat kag lung toxin. Sa suda kay FDA Director General Eric Domingo, ang Lian Joaquin Weng ang natalala pa aprubahan sa Pilipinas bilang bulong sa COVID-19. Ginasad sa Certificate of Product Registration for the Philippines nga ang bulong mahimo gamiton para sa lung toxins, hilanat, aversion to cold, muscle soreness, kag stuffy and runny nose. Nagsuwestyon ng mga eksperto gikan sa University of the Philippines sa gobyerno nga panawigon pa ang modified ECQ nga ginapatuman sa National Capital Region sang 2 pa ka semana para mapauntat ang paglapda sang COVID-19. Ini ang ginhimo nga palayag ni Professor Ranjit Rai sa UP Octa Research kasunod sa mataas nga positivity kag critical care utilization rates sa rehiyon. Sunod kay Rai, ang Metro Manila ang may very high positivity rate sang 17%, kag masobra 70% ang occupancy sang COVID-19 beds kag intensive care units. Doon pa ni Rai,
matapna sang pungsod ang virus apang kinahanglan nga maghimo sang desisyon sa liderato kag individual levels. Ginakilala ni Rai nga nagnubo ang kadamuon angot sa infectivity rate sang COVID-19 sa tinikdan nga sinimana apang hindi pa ini nagakaigo. Nagsugot ang pila ka mga opisyal sang PhilHealth nga i-check sang Anti-Money Laundering Council kun AMLAC ang ila bank accounts para pamatud-an nga hindi sila imbulbado sa korupsyon. Sanday Jovita Aragona, Renato Lemshaco Jr., Ezra L. Pargas kag Nerissa Santiago nga physically nga nagtambong sa hearing sang Kongreso ang may affirmative nga sabat sang ginpamangkot kun handa sila nga magperma sang waiver para i-check sang AMLAC ang ilang bank transactions. Ang mga nasambit nga empleyado amo ang PhilHealth Senior Vice President for Information Management, Fund Management kag Health Finance Policies kag ang Acting Senior Vice President for Actuarial Services. Kapin 5 ka iban pang mga opisyal nga nagpahigbayon sa video conference ang nagsabot man sang affirmative. Sila ang ginalakipan nanday Vice President Oscar Abado, Shirley Domingo kag Gilda Diaz, Visayas Air Vice President Walter Bacarasa, kag Corporate Secretary Jonathan Manggawag. Nagpabutyag ang mga opisyal sa kahandaan nga tugutan ng AMLAC nga i-verify ang ila bank transactions kasunod sa pamangkot ni Deputy Speaker El Rey Villafuerte. Natala na nga mag-medical leave si Philippine Health Insurance Corporation President kag Chief Executive Officer Ricardo Morales sa tunga sa maligasyon nga korupsyon sa ahensya. Sunod kay Morales nga nagapaidalam karon sa chemotherapy bangod sa lymphoma, ginasunod niya lang ang advice sa sini doktor nga kung luyag sini mag-ayo, kinahanglan niya nga mag-leave, rason nga mag-leave siya sa masunod nga semana. Malimduman ang pangabay si Morales sa Senado nga panugutan nga mag-attend siya sa Senate hearing pagi sa virtual hearing. Ginbulgar ni PhilHealth President kag CEO Ricardo Morales nga duha ka Regional Vice President sa ahensya ang imbulbado si mafia sa nagakatabong nga korupsyon sa PhilHealth. Suno kay Morales ang duha ka executives ang mayara sang inordinate influence kag nagadikta sang pagdumala sang ahensya. Sa Senate hearing ginpamangkot man ni Senator Risa Hontiveros kun mahimo hingadlan ni Morales ang iya ginatumod kay ginasambit sini nga angalan nga Alonto kag Dennis Andre nga mo ang PhilHealth Davao Region Vice President. Samtang madumduman nga sa Senate hearing nagligad niya tuig gingalanan or ginhingadlan man sang isa ka nag-resign nga PhilHealth board member nga si Dr. Roberto Salvador Jr. nga kabahin man ang Mindanao Group sa Makabato. Dugang pa ang Mindanao Group ang ginalakipan sang 8 ka mga senior PhilHealth officials nga responsable sa pag-aid sa mga hospital kag pagpanginto sa state health insurers ang bilyones pesos subong man ang pagplano sa pagpahalin sa mga anay presidente sa ahensya. Aprobado na sa ikatatlo kag pinal nga pagbasa sang Kamara ang hagna nga e-Government Act. Sa boto nga 229 nga yes kag wala naman sa may nagpamalabag, lusot na ang House Bill 6927. Tuyo sa among hagna nga himuon nga electronic-based kag contactless ang tanan nga serbisyo kag transaksyon sa mga ahensya sang gobyerno. Ini ang pagsunod man sa ginapatuman nga new normal sa tunga sang COVID-19 pandemic. Sa idalom sini manduan ang Department of Information and Communications Technology nga magtukod sa isa ka e-Government Master Plan nga ipaidalom sa review kada 3 ka tuig. Kalakip sa master plan ang mapamaagi agud ma-digitize ang paper-based documents kag government online payment system. Sa katapusan nga balita national, mahimo na nga ma-avail sa mga Pinoy ang libre nga annual medical check-up sa dinmang sang hospital o kon healthcare institution. Ang House Committee on Health ang nag-aproba sa substitute bill nga House Bill 4093 o kon ang Free Annual Medical Check-up Act of 2019 nga gin-author ni Anak Kalusugan Party List Representative Mike Defensor. Sa idalom sang hagna, ang libre nga medical check-up nagalakip sa basic diagnostic and laboratory test kaangay sang complete blood count, urinalysis, stool analysis, chest x-ray, kag complete physical exam. Ang mga hagna ang natarana isometer sa plenaryo para sa deliberasyon sa pag-aproba sa Kamara. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:35. Kag para sa aton mga ka-aksyon nga nabulayan sa pagpam
Puso. Ang aton mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag iban pa sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ang balita. Yung banwa, mapunaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. O sige, good morning na liwat sa aton nga mga Facebook followers. Glenda Mariano, good morning. Din si mo si Glenda man. Din si Sona sa kuano mo, owa mo, gagang... Basig ibuot ka naman, ato naman sa sagwa. Da, kuano siya sa... Gwabalay. Kuano siya, official nila sa owa ya. Do sa region na ni sa bala sa buong mo, no? Sa kay Per Banafi Galunan, good morning man. Kay Attorney Alan Galunan dira, may aga counselor. Counselor naman ni sa una sa bago mo, galing tapos ng term. Oo. Dasal mabalik naman no? Kay Ramia Garcia, good morning man. Sa kay ato lang tama, lagi na si Robelo Matalubos, si Biloy gali ni. Ay sos, sabi ko kung sino nga Robelo Matalubos. Si Biloy gali. Si Biloy. Oo. Buti yan kung ang matandaan mo lang ilalang lang hayo. Hayo, oo. Yawan yung Ang alang ni Biloy si Robelo. Sige. Eduardo Labayan Jr. watching from Dunya Juliana. Good morning. Action boy, si Binky sa Tor Mainit gali. Si Sir Rondil Tapag nga. Nalipat ko. Siya na? Oo. Si Police Lieutenant, sa I think subong no. Police Lieutenant Rondil Tapag. Sino na siya sa ngalan Sang niya? si Binky sa Tor Mainit. Muna siya? Okay. Ginainisada nila mo. Merly Lauron Aragon, good morning from Barangay Singkang. Benjo Gonzales Gargaliano, watching live from Barangay Takuling. Greet ko lang, Mrs. ko, Charito. Mamang Neresa, kag sa makauturan ko nga tulog pa. Tulog pa sila. Kawa na. Alpha May Lecciones, always monitoring here from Hamilton, New Zealand. Gracia Horvidalia from Silay City. Heaven. Basilio Hinesera Jr. Evelyn Nipomuceno. Inday Blaza. Angel Pink Placido. Watching from Singapore. Ernie Florentino, good morning man sa imo. Gintapos mo gid. Tapos na ako pa yan. Gintapos mo gid, wala na ko Nasik ko yung daan niya. Why na daw? Galoading pa di sa ako. Nasunod na yan. Laton na lang yan. Okay, sige. Anyway, standby na kita. Manog balik naman kita. Standby sa aton mga balita international, balita negosyo, balita espesyal, balita artista. No? Standby! Magkabalik kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year. Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time na 7:42. Kag sa
sa detalye sa aton balita international, masobra katunga sa healthcare facilities ang wala nag-function matapos sa natabong explosion ng ligada nga simana sa Beirut, Lebanon. Sunod kay World Health Organization Regional Emergency Director Richard Brennan, matapos ang assessment sa 55 ka mga clinics kag health center sa Lebanese capital, nagwa nga masobra 50% ang non-functional. Dugang pa ni Brennan, 3 ka major hospital ang wala nag-function, kag may 3 man nga nag-operate sa below normal capacity. Balita naman sa patag sa pagnegosyo, kinaprubahan sa Asian Development Bank ang $400 milyones nga policy-based loan para ibulig sa pagtinguha nga mapatibong ang Philippine agriculture kag mapanubo ang kapigaduhon. Sunod sa ADB, ang loan amo ang mga finance sa Competitive and Inclusive Agriculture Development Program agoy makabulig sa gobyerno para mapalapad pagid ang economic opportunities sa patag sang pagpanguma. Sunod kay ADB Vice President Amid Said, natinguan sa Pilipinas nga mapanubo ang national poverty rate apang rural poverty pabilin nga mataas bangod sa manubo nga produksyon kag limitado nga crop diversification. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 91 sentimos, Singapore dollar 35 pesos kag 64 sentimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 31 sentimos. Kag sa aton balita showbiz action boy. Wow, thanks God. Nagnegatibo na sa swab test niya para sa COVID-19 ang aktor nga si Michael V. o kung mas kilala man sa tawag nga Bitoy Aksyon na boy. So sa Instagram, ang nag-share sa good news amo iya ang iya nga asawa nga si Carol angod sa panibag-o nga resulta sang iya nga swab test. Kaga nagpasalamat man si Carol sa tanan nga nagpangamuyo para sa iya nga bana. Sa karon, tapos na ang quarantine na period sa kay Bitoy, kaga malapit naman sa full recovery. If ma-remember, Action Boy, gin-vlog yan eh. YouTube. No. Oo, ang iya nga mga experience, ano ang pinakauna niya nga ginbatsyag. Antes pa man nga nagwa ang result nga positive siya for COVID. So, subong, at least, amo na ning pinakamaayo, negative na siya, Action Boy. Okay, so mayo may balita na. Oo. Balita kita sa sports. Ginraskadyo sang Federasyon Internacional de Football Association kag Asian Football Confederation ang qualifying matches para sa World Cup sa 2021. Ginanunsyo sang football governing bodies nga ang Asian qualifiers sa Qatar nga tatala kuntani sa bulan sa Oktubre kag Nobyembre, ginpaisol sa masulod nga tuig bangod sa COVID-19 pandemic. Kalagipan sa ginraskadyo ang hampang para sa qualifications sa 2023 AFC Asian Cup sa China. Sa dumbulan sang Marso, una gin-postpone sang FIFA ang 3 ka World Cup qualifying matches sang Philippine Aztals. Balita espesyal! La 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 la. And Energy Action Boy! Good morning! Hindi ko nakabalo. Hindi mo ko nakabalo sa Song of the Day niya. Ito lang namin, Dennis B. Yung Song of the Day niya kuha niya. Ako, simple lang na pala. Ano mo na imo yan? Kabaloy ko si Action Rian ng I guess you say what can make me feel this way. My girl, talking about my girl. Ano naman? Oh, siya na. Ano naman? Ay, dapat pala gabi mo pa na-send sa akon kay para ma-search ko kung ano niyang iya nga tono. Diba, Action Boy? Nasilingkid President. By the way, si Atty. Alan Galunan, galing nga former councilor sa Bago City, bago lang ko na-inform nga, amo na siya galing City Legal Officer sa Bago. Subong. Nagbulos kay Attorney Rose Gali. Oo, kaya nagbarangay kapitana ng City Legal Officer mo. Oo. So, si Attorney Alan Gali subong ang City Legal Officer sa Bago City. Ay, gali ka. Boy, ko na-inform mo. Why ko na-update? Sige, good morning, Attorney. Sige. So, diri na kita Action Boy sa pilaman ka mga dapat or mga signs nga kinahanglan nato na lantawon or basi bala nagakatabo na sa aton about bala sa kinahanglan naton nga magpahuway o i-relax sa aton nga kaugalingon, pressure sa obra, pressure pagid subong COVID-19 Action Boy. Kaya sila nila kuno actionan kuha kuno all work and no play makes Jack a dull boy. Muna. Okay. Ano
ginalaugh mo naman da? Ate, sige. Anong ginakadlaw mo? Char. Wala. Sige, sige. So, dali na kita, Action Boy. Sa una-una, gid nga dapat naton nga balantayan nga mga senyales. Una, Action Boy, kung ginatamad ka ba lang nga magbangon, meaning physically kag mentally, may problema. Ang usual sa aton, do nagabatsyag kita sa galain di pa matsyag mo, nagalain ang pamatsyag mo, nga do hindi gida okay. Kaya tapos, syempre, for mental naman, ang imo nga, do wala man may function. Do hindi ka ka-concentrate. So, ang pinaka-maayo sina Action Boy, mas mayo nga mag-relax ka danay. Kay para, ang tawag bala nga magkalma ang imo nga utok sa mga ginapamensar mo dira, magkalma man ang imo nga ginabatsyag nga kakapoy. Do stress mo. Stress ka bala? Kay kung kay isa may times kidya nga gina-overwork ta nga ton nga self, di ba? O dapat hindi na siling. May mga tao ka dahil tinatawag natin mga workaholic bala? Oo. Ang obra nila, alin na pusina, dalon pagid sila balay. Da puro lang obra. Hindi man na sinami actually mo. Basiling ka lang isang tao nga do, kapisan sa iya mo, tamaan ka sa pisan. Hindi man mayo mo. Galing kay may ara man nga niya katamaran na ginsi. Lain na yan. Di naman galing ato kalaan mo katamaran ka, pero magtamaan ka kapisan na puro ka lang obra. Oo. Hindi ka naman maging effective. Yeah. That is why sa mga ibang countries, gina-practice na dito nila. Nga mga empleyado, sila mismo mga empleyado, sila mismo yan nag-allocate na time niya para magbakasyon, para mag-recharge. Amo na kumbaga. Sana all. So, ang next Action Boy, ay na-mention mo. Ano ginututoy mo kadlaw? Nakadlaw ka man wala. Hindi pala. Nakadlaw ko, ginakadlawan ta ka. Hindi mo gulo. May ara ko na kilala mo. Nga. Ngayon daw ay kiladlawan, makadlaw lang siya. Oo. Kilala mo na. Lain na yan. Kilala mo na. Ato bang mo man? Hindi kilala mo na Ato siya. bang ko? Kita mo naman. Action, Andre. Ikaw bi-judge me kung kaladlawan ang nakadlaw yan. Wala na. Stop na, Action Boy. Tawag kita lang nga misplaced laughter. Ano lang samra ng Action Boy mo? Hindi mo na nga everyday ganyan nakakatawa. Nang laughter. Hindi, kay Action Boy, may tendency kung kaysa nga kung magkadlaw ka, hindi mo na dali-dali ma-stop. Ay na. That's why, amo nagkakatabo sa talaga, right now. Balo ka ang tendency na isa, kung kakadlaw ka nga wala kladlawan, tubuan ka mo. Kung ako dyan, hindi ba? Pero hindi ka buwang. Hindi ka. May ginalina na nga ako nga pagkadlaw kagina. Nadala ko sa pagkadlaw sa imo. Isang taga-tulo ko si mo gakadlaw, doon nadaranan kung ang gakadlaw na lang. Okay. Part of, basta ako ni advice sa imo, hindi magkadlaw kung walang kladlawan, ha? Kay... Ala na bala. O, ikaw kaniholan, tawa bala. Di ba, hindi mo makontrol. Di ba? Sorry. Sige. Tinakwa. Go! Action Boy, tungod na mention naman kay Gina ang about sa trabaho, ang siling bala nga daw dra na lang gid ang life mo na lang is trabaho, halin aga hasta magabi. Do ko mudlay na guro no. Nga ina bala nga dapat i-balance mo mo. Wala nambal ko hindi bala mga tao bala nga ang brand nila, alin sa positing dala pagid sila balay, trabaho gyapon. Oo. Kita ko na sa mga pelikula mo, papulil na si balay, may dala pa ng ilang mga laptop, dala pa ng ilang, tapos ubra pagid gyapon. No, why? Ang problema pag Action Boy kay hindi mo na mabalance ang imo nga pagtulog kag ang imo nga pagkaon. Kay di ba kung amo na gani kung gatuto ka lang sa imo nga obra, ang napamensar mo na lang obra, ang bisan pagkaon mo do gakalipatan mo na. May araman niya nga ginobra sila balay kay kung dito sila opisina, way man ginobra mo. Gatanga naman sa. Ade kay istorya pa sila ti may magkadamo mga balita subong. Kaya mo nang ilagin hambalan, but sila nga istorya na lang si doon man to naigo sa COVID. Na istorya ko na lahat di sila kobra. Ya Jesus mi talapuson pa ko dalo ko na si balay. Sa balay ko lang tapuson. Wala ginobra sa ilang opisina. Kaya tinagobra sila iya sa kutso-kutso parte sa. Nagato ka lang to kag magchismis. Parte iya sa COVID la ko sino man. Kapit pasubong ang sugilanon parte COVID. Sauce.
Do halos. Ina bala man ba? Bisan di ka lang makatos mo halos na rin COVID ang inistoryahan mo. Ina bala man ba ang tupad balay ta to nang toyhan? Mo na bala. Daw nakuha naman to kuno, may naigo naman to sa amuni, may na COVID na naman. Oo. So, dapat balance din pag may time. Balance sa obra, balance sa may mga istorya na chismis. sa dahan, sobra-sobra na dahil yung mga balita. Dugang-dugang na bala. Gani. Amo pag inag-isa. May isa ko ka nabasa ang article, actually video nakita ko. Isa ko no sa aton dapat imong sumong to isolate ourselves from information. Especially sang misinformation kag disinformation. Isolate ourselves from fake news. Muna ko nung isa ka epektibo naton nga himuon subong ko sa sining timpos ng pandemic para ka hindi kita kay balo ka kung hindi mo pag-isolate mo kagalingon sa mga misinformation kag disinformation kag fake news, nagatugan na sang stress sa imong lawas. Kaya ang mga balita lang hindi amo gagpakulba sa imo. Oo. Hay, lockdown naman ko no. Hay, nakuha naman ko no. Amo na mga misinformation kag disinformation. Kada ko gani Aksyon Boy nagligad bala di ba do may ara pa sa mga changes for quarantine measures nagliligad diri sa Bacolod. From time to time may nagapamangkot gid sa ako Aksyon nang may ECQ naman ta balik Bacolod. Amo na bala. Bisan ka pila na nga gin-explain nga wala ECQ, hindi ta pwede magbalik sa ECQ pero sige Japon nang ila nga pagpamangkot nga may lockdown, may ECQ, mabalik ECQ. Amo na bala. Correct. Ginapa-stress mo imo nga self, ginapakulbaan pa. Muna gani nga sila i-isolate ay mo kagulingon sa mga sining mga klase sa information. Hindi na pagpamati kundi walang makwartahan. Sakto na. Ako na may istorya ni Sakon. Makwartahan ko na hindi. Hindi na ko na magsapak. Cancel na lang na. Basta hindi marakitan, di ko na. True! Dabugang na na-stress ako. Sakto. May problema ka na nga existing na dugangan pa. Diba? Ang next Action Boy, hindi na makontrol bala ang mood swings. Pahuway ka na. Kinanglan mo na magpahuway. Sang dalayon. Hindi ba? Hindi man. Pahuway ka na sang dalayon. Halimbawa, kung na-overwork ka na Action Boy, kung pwede, may ara ba lang nga makabulos pa man sa imo. Try ka ayo nga, pwede makapahuway ka Action na boy. Kay, kung sobrang stress, nang may tendency nga hindi mo man kontra ang imo upod pero gulpi mo na lang sa masing-alan or mahambalan sa sakit nga tinaga. So amo na ang pinakabudlay kung hindi mo na kontrolado ang imo nga mood swings. So dapat ipahuway kay para makabawi liwat kay may tendency. Kita ka sa mga tao nga stressed kuha na sila ka irritable. Dali makakig. Basta stress ka, damo rason nga stress ka mo. Yes. Stress ka kay may problema kasi inyo balay. Oo. Stress ka kay basta ka damo rason. Mahal lang kung sagad kay magtago. Bisan ganing sagad magtago pag abot sa balay ga emotional man balahaw. Basta makita mo yung mga tao gani kung stress na sila, may problema sila. Bisan ano ka kasagad nga manog drawing daw ka budlay drawing. Nakakata naman ka tao lang budlay drawing. Oo. Di ba mayara na gani term nga hindi ka daw hindi naman ma-drawing at suka yan. Oo na. Hindi mo gina-permit mga words. Hindi naman ma-drawing. Pero kung ma-drawing pa gani, good na. Kung hindi na gani ma-drawing, amo na siya. Correct sang iya nga image. Because si Michael Angelo na hindi naka-drawing. Okay? Kung sa mga boy, Duran na, ang ano to? Ano tani? Wala. Ang ika-apat Action Boy, go na kayo, pasok pa. Ang ika-apat Action Boy, hindi mo na matatapan ang imo kaugalingon. Hindi ka nakapaligo, hindi ka nakapaligo, hindi ka nakapanutbrush, hindi ka gatubang si Ando ay kapaligo, aling ko ba ilan kaya may problema na. Lain mo, lumay ka si Ann, lain siya. Magkakong ganun na, hindi itsindihan na siya. Hindi mo man si Action Boy. Sige na. Okay na. Ang last. Kaya go pa, last. May na time ka na Sige. Mga ka-action, good morning, anay, kay Kagawad Ulay Abalahon. Kay Ma'am Ruby Abilyar. Good morning. May counting warduhin yung mga agawan. Ay, bandera, standby lang ha.
May next pa. May next pa nga mga inadlaw. Inyo mamatiyaraton mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na kita sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.